So mga kamaton, narigali ko diri sa buong sala interior Luna, Lapas, sa distrito sang Lapas mga kamaton. Arigali diri nakahamtang ang Light of Glory Company mga kamaton, ari sa distrito sang Lapas. So kadamo-damo gali unit sang Light of Glory, mga siguro 250 unit mga kamaton. So baka makapunta kayo dito sa Luna, Lapas, sa distrito sang Lapas mga kamaton. So hindi kayo kapamasyal dito sa pinaka first class nga company, Light of Glory Company. A few moments later. Mga kamaton, narinig sa buong sa tubang kung supplements nga simbahan mga kamaton. So sa tubang makita mo sa ibo ano na dire ang ari dire sa Luna, Lapas, distrito sang Lapas District. So makikita mo mga kamaton, no? Yun mga kamaton, amo na ginatawag kamaton nga wet. Yun mga kamaton, no? Western Institute of Technology mga kamaton. So tamaan man ni kadako mga kamaton nga colleges diri sa Luna, Lapas mga kamaton. Yun mga kamaton, makikita mo. Yun. Pero subong walang estudyante, subong mga kamaton kay Domingo, subong mga kamaton. Ang atubang ya sini kamaton ara mga kamaton. St. Clements mga kamaton. So tamaan kataway subong ang karsada diri sa Iloilo, basta Domingo family day diri sa kwan sa Iloilo. Tamaan kataway mga kamaton. So kadto naman kita sa Luna naman Japon mga kamaton. Kamaton na rin na kami sa sulod singkwan. Iloilo National High School. Harigid si Mrs. Maton, diri man si Mrs. Maton nag-graduate mga kamaton, no. So diskan ako kamaton diri man ko nag-eskwela. Diri kami nagkilalahin ni Mrs. Maton sa Iloilo National High School. So mga kamaton, makita mo gidang kanami katama sing Iloilo National High School, isa sa first class nga high school dire sa Luna, Lapas district naman sang Lapas naman gihapon mga kamaton. So makita mo mga kamaton, no, tamaan katawhay nga eskwelahan. So mga kamaton, basi magkadto ka mo dire kung pangitaon mo yung ang Iloilo National High School ari sa Luna, Lapas mga kamaton. So ara si Mrs. Maton, no, nga libot-libot lang sa iya nga kwan nga eskwelahan nga gingraduatean. Ari man diri si Maton na graduate mga kamaton. So pakita ko kamaton, ha. Yun mga kamaton, dire ang buhay ni Maton nung binata pa si Maton mga kamaton. Yun, Iloilo National High School mga kamaton. So hasta na sa likod karon perti kalapad ni kamaton mo. Pakita ko kamaton, ha. Yun ara si Mrs. Maton, no. So mga kamaton, kita diri sa likod ni area kay perte na di kalapad. Diri gid ako nagwan natuto nga eskwelahan mga kamaton. Mga kamaton, football player pala si Maton. So ari ko diri kay eskwela. High school ako, football player ako diri. Set out gali sa kay mga upod ko gali nga mga football player. Shout out kay Limuel Galergan, si Cesar Constantino, si Palma yung goalie namon. Shout out mga kamaton. So pakita ko din yung football field ng Iloilo National High School.
sa wala pa na yung kuan mo. Rubber court niya ni mga kamaton. Pero dito, football field. Basta dila mga kamaton, no? Football field. Yun. Yun mga kamaton ang pinaka. Mura po sa akong nga eskwelahan yun eh. Wala po kamaton dire kita po nag-high school. So, dili man kami nagkita ni Mrs. Maton. Hanggang ngayon kasama ko pa si Mrs. Maton eh. Dito kami nag-laber-laber. Oh my God! So, ibot naman kita kamaton sa area ng eskwelahan ni Maton. Mga kamaton, nari naman ko dire sa Santiago Defensor Building. So mga kamaton, dire man nag-high school si ang aton nga senadora nga si Miriam Defensor. Yun mga kamaton. Maton nagapoy-way kami ni Mrs. Maton dire sa Iloilo National High School. Sa graduate namon mga kamaton, dire kami ni Mrs. Gakadlo si Mrs. Maton kasi memorable sa amon ang eskwelahan ni mga kamaton mo kung paano kami nagkita dire hanggang ngayon upod ko Japon si Mrs. Maton. So kapoy-way kami kamaton, ari man ko di Japon mga kamaton. Sang pag-eskwela ko diri mga kamaton, wala pa ning building ni mga kamaton mo. So tamaan gid ka dako ang pagbag-o sing amon nga eskwelahan mga kamaton. So makita mo daw hindi ka magpati nga nag-amo na ni ang eskwelahan ni Maton, no? Oh, naka dako gid ang pagbag-o sing eskwelahan ng mga Maton. So hidlaw-hidlaw man ko diri maglibot-libot sa eskwelahan ni yun si Mrs. Maton, no? Yun, galibot-libot ang si Mrs. Maton. So mga kamaton, hari man ko diri Japon sa sulod sing amon nga eskwelahan. Makita mo mga kamaton, no? I love Iloilo National High School. So set out na lang sa mga alumni. Yun mga kamaton, alumni center. So tamaan kami memorable sa kay Maton ang eskwelahan nga ini mga kamaton. Kay pag eskwela ko dire wala pa ining building ini yung. So kadako gid ang pag uswag sing eskwelahan namon dire sa Iloilo National High School. So makita mo, I love Iloilo National High School mga kamaton. Yun mga kamaton.